Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bug-os nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kag sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino, tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintutunan nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, Punuan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintutunan nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga panihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nangaay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo, O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group.
We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna, ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard.
Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippines Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Webes, petsa sa sa bulan sang Enero sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Kamusta ang una o kang nga inyong adlaw no mga kabombo aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook live. Maayong gabi. Sarang yun man kami nga malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook no, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Sa nagapanguna nato nga mga balita, sinigid lamang nga gabi no mga kabombo ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga barangay officials nga tumuron ang mga pumuluyo nga wala na bakunahan batok sa COVID-19 ang mga unvaccinated kaga i-request manduan ihingyoon ang mga ini nga magpabilin lamang sa ila mga puluyan. Kung maglapas dere ang nasambit nga persona maglagaw abi gihapon no, sa komunidad nga wala man sang importante nga obrahon, may deber ang barangay captain kag ang mga opisyalis ng barangay nga i-restrain ini o kon arestohon. Ari bala aton pamatian ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang Talk to the People subong nga gabi. Yung presidente is called upon to act. And because it is a national emergency, it is my position that we can restrain. And that I have ordered the barangay captains, because under the law, ang barangay captain can enforce all the laws of the land within his community. That's the long and short of being a person in authority. Lahat na batas, except those reserved for some sectors, agencies, and the president, lahat, they are mandated to enforce the laws of the land, all laws within their jurisdiction, except the exemptions that reserve for some officials or agencies. That is my position, and I continue to, I'm now giving orders to the barangay captain to look for those persons who are not vaccinated and just would request them or order them, if you may, to stay put. And if he refuses, he goes out of the house and goes around in the community or maybe wherever magpunta, he can be restrained. And if he refuses, then the barangay captain, being a personal authority, is empowered now to arrest the recalcitrant persons. That is in addition to the police power, the agents of a person in authority. And a person in authority, the barangay captain, can also mobilize civilians and, well, give them the task officially, probably written, and that converts their status from being a civilian but also a person in authority called upon to assist the persons in authority. They now become agents of a person in authority. That is my position. Bahala ng, well, they can file cases. I'd be happy to answer. Sabi ko na, meron naman akong kaso sa ICC, di ipatong na ninyo
para isang sagutan na lang pagdating ng panahon. I hate to see this word, pero these words, being the president, ultimately, I am responsible for the safety and well-being of every Filipino. And that is why my orders are to restrain them. Hindi naman kaagad arestuhin. Isa, pakiusap lang. Hindi ka nagpabakuna, then you put everybody in jeopardy. You go out, you are contaminated, dalhin mo. Ngayon, por pamilya, por bahay ang contamination. Nabatian ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte tuoy sa pagmando sini sa mga barangay officials nga i-restrain ang mga unvaccinated individuals sa pagwa sa ilang mga puluyan kada kung magpamilit abi may otoridad kuno ang barangay officials nga arestohon ang mga ini. Hindi gid man kuno agad-agad nga arestohon ako na madala man lang bala sa hingyo sa istoryahanay nga hindi lang anay maglagaw, hindi lang anay magalibot sa komunidad nga hindi man lang bala importante ang katuan kay at risk ang mga wala na bakunahan. Although no matapikan gihapon ang mga vaccinated, hindi ya severe gid man ang epekto kaga sintomas sini ang mga unvaccinated ya kung matapikan posible nga maigo gid sang sintomas. Ti ko na naubo kada karon kag nasipon, mas dako ang posibilidad nga makatransmit ka sang balatian sa iba. Although no may deber man ang tagsa-tagsa kung luyag nila nga magpabakuna, apang makitaan taman guro nga kadamo na sang vaccinated diri sa aton kag wala man sang may natabo sa ila. Pag sa mga may may mga comorbidities, kina-checkyar man na anay kung ano nga nagakadapat nga vaccine ang para sa inyo, may ginapatigayon man ang evaluation kag consultation antes. No? So hindi gid man agad-agad nga arestohon kuno. Kumbaga, kung hindi ka vaccinated, hindi ka anay magsagay layaw, no? Sa mga hindi bala importante nga mga buluhaton, ara man na nga sa mga sa mga barangay officials, ara man na sa barangay captain ang pagweigh bala sa mga bagay-bagay kung importante gid man ang rason sa imo nga pagwa. Kasi sila man na mo ang nakakilala sang ilang nga mga pumuluyo. Kaya nagapangatubang kita sa karon nga daan sa nga health crisis, no? Bilog nga komunidad kaga pungsod ang apektado. So kung hindi kita magpabakuna, comply kita. Sa aton nga balita lokal, no, epektibo sa Domingo, Enero 8, iga-require na ang tanan nga mga biyahero nagikan sa Alert Level 3 areas nga magsulod sa probinsya sang Negros Occidental nga magpresentar sa nga negative RT-PCR test bisan na sila ang fully vaccinated na batok sa COVID-19. Sa executive order nga ginpagwa ni Governor Bong Lacson na desisyonano nga ibalik na ang pag-require sa nga negative RT-PCR test within 72 hours prior sa departure sang mga biyahero nga nagasulod sa probinsya. Ilabi na 40% kadaan sa karon ang positivity rate dito sa National Capital Region. So linbuas, no, tubtob sa Sabado ang mga biyahero nga nagasulod sa Negros Occidental ang igapaidalom naman sa antigen test pagabot sa Bacolod Silay Airport kag sa Bredco Port. Kaga epektibo buwas nga adlaw, no, Enero 7, dumilian naman ang mga kabataan nga nagaedad 12 anyos panubo, ang mga bata bala, no, sa pagsulod sa Negros Occidental Provincial Capital Lagoon and Park. Suno sa gobernador, reminder ini sa mga ginikanan nga patineron lang sa balay ang mga kabataan. Ilabi na nga nagasaka naman subong ang bag-o nga kaso sa nga COVID. Kahapon nga daan may nadiskubrihan nga bag-o nga variant bala sang COVID dito sa France, no, ining B16402 o kanang IHU variant nga mayara sa nga 46 mutations kag ginapatihan sa mga eksperto nga makalalaton. Sa nga Martes lang nagpagwa, no, sa nga statement ang World Health Organization nga posible nga may magtuhaw nga bag-o nga variant sa paglaptas ning Omicron pagka Miyerkules nagwa ining sa France. O sa karon wala pa sang may na-report, no, nga kaso sining IHU variant sa sagwa sang France kaga padayon nga ginamonitor sa nga WHO ini nga nasambit nga variant, no, apang wala pa sa karon ginakonsiderar nga variant of interest o kuna variant of concern. Dugay-dugay aton man check ron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor
tuhoy sa isa ka shooting incident dito sa Banwa sa Kawayan kaga bypass operation sa Barangay Tangob. Sa karon yara sa piyakalinya no si Bombo Rainsel Pama kaya tuhoy sa report naman sa isa ka insidente sa pagpamuno stabbing incident sa syudad sang San Carlos kaga bypass operation sa syudad sang Silay. Yara na sa piyakalinya si Bombo Rainsel Pama. Bombo Rain, please come in. Yes, Bombo Jaire, no, isa ka stabbing incident ang natabo dito sa San Carlos City. Especialmente sa Phase 4, Fatima Village, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Ginkilala ining suspitsado nga si Miguelito D. Asis, 46 anyos, married, kag nagapuyo ini sa nasambit nga lugar, Bombo Jaire. Ang biktima ang ginkilala kay Kafadi Rigodon, 38 anyos, nagapuyo ini sa amuman nga lugar, Bombo Jaire, sa siyudad sang San Carlos. Ining duwa ka nag-away sa stabbing incident na pagpamuno, Bombo Jaire, may hiligot-got na ini, no, Bombo Jaire, bago ini nagpamuno ining suspitsado, Bombo Jaire. Gamit ini nga kutsilyo, gimbuno niya ang iyang kasimanwa o kung ang tupad niya balay, Bombo Jaire. Bombo Jaire sa karon ang suspitsado ang nakahulong na sa mayara na sila nga dang old grudge no nga duha ining si Diases kag si Rigodon. Yes, Bombo Jaire, no, may haligot-got na ning duwa, no, kag naglabot sa panginitay siguro kag gimbuno niya ini ang kontra niya nga biktima niya nga si Kafadi Rigodon, Bombo Jaire. So, Bombo Rinsel, kamusta sa karon ang sitwasyon sining si Rigodon? Sa karon ang biktima naton, Bombo Jaire, gindala siya sa San Carlos hospital. Agod nga bulngon ini ang pagpamuno sang suspitsado, Bombo Jaire. So, Bombo Rinsel, ining suspitsado ya diin siya sa karon nagpalagyo bala ini o kun nadakpan sang kapulisan? Yes, Bombo Jaire, no, ang suspitsado na dakop na sang aton mga kapulisan kagyara na ini nakahunong sa ila para sa proper disposition, Bombo Jaire. So, Bombo Rinsel, may na-interview kita direto sa stabbing incident? Wala kita nakakuha no sang tingog dito sa San Carlos Police Station, Bombo Jaire. Sige, Bombo Rinsel, so old grudge no ang rason sa ilang pagbunanay, Bombo Rinsel no, so tupad balay gid ni sila nga duha ining si Rigodon kag si Diases. Yes, Bombo Jaire, no, haligot-got ini sang duha, old grudge na no, dugay na ining ila nga panginitay kag naglabot sa pagpamuno, Bombo Jaire. So, Bombo Rinsel, ato na nang pamatian ang pahayag ni Police Lieutenant Robbie Aurita no tuhoy sa stabbing incident nga natabo. May nagtawag diri sa aton sa police station, nagapangayo sa police assistance kay may commotion dito nga natabo. So, pagkanto dito sa aton nga patrol team, ang gipangunahan ni Police Master Sergeant Nino Dumdum, dito kag naabtan niya nga ang kuan bala ang biktima nagahigda na, tapos ara man kay inguray lang man ni actually ang balay sang biktima kag sang aton nga suspitsado. Dito kag nila kan investigasyon. Sa pag-conduct ng investigation sa aton nga investigator on case, nabalaan nga may mga heated argument kag may mga previous grudges na ni ang aton biktima kag suspitsado na kung sa diin kagabi nag-abtanay naman sila liwat, amo tong siguro sa mga kaugot nila nagtumbaganay sa sang ilihi ining aton nga biktima nga si Kadafi Rigudon. Ginno bali ang ulo sang aton nga biktima sang suspitsado dito sa may kanal. So dito guro kag naugot man ini ang ang suspitsado, nagbalo siya kay may dala ko ini siya nga
matalom nga bagay nga hindi pa gid naton na-determine kay during sa time nga nagresponde wala na dito ang ang ining nga matalom nga bagay. Amo ni nga sa kaakig niya nagbalos ini siya sa ato nga biktima kag nagun-an ini siya sa nagakalain-lain nga bahin sa iyang lawa. So, ma'am, kamusta? Ini ma'am ang victim, ma'am? Ang biktima subong ara pa na-confine sa San Carlos City Hospital. And stable naman siya. According sa sa wife, yes, ma'am. Nga na-istorya sang ato nga investigator on case, okay naman, medyo hindi pa ma-determine actually kung ano ang kadalumon. Wala pa na-issuehan sang medico-legal sang ato nga attending doctor. Pero initially, ang mga igo niya ara sa iya nga dughan, sa iya braso, may ara man gamay nga samad sa ulo nga bahin, kag sa iya nga wala nga buton. So accordingly, stable naman siya. Okay, sige, ma'am. Ma'am, ang ining suspect, ma'am, na tigayon nga madakpan, ma'am? Yes, ang gabi nga ato, nakuha yun sa iya nga paninalay ining ang suspitsado sa subong ari sa aton nga custodial facility. Okay, ma'am, ano ma'am ang plano sa pamilya sang victim? Actually, ang plano sang family sang victim, ma-file din sila sang kaso. Muna nga ginahulap naton ang medico-legal result para mapatigayon naton ang inquest proceeding. Sila nga duwa, actually, you mean nga kung may daan sila nga nagkasuhay sila? Yes, ma'am. Wala sila sa previous nga kaso, pero may mga previous na sila dugay na nagpamilikot anon. So every now and then, mahubog ini ko no ang suspetsado, amugin man ako na ang iya nga kwan at picture niya daw ka gamaoy sa iya. Gamaoy siya, ang sa away. Bombo Rain? Yes, Bombo Jai, reno amo to ang pahayag sang kapulisan sang San Carlos Police Station, Bombo Jai. Sige, Bombo Rain, madamogin ka salamat. Ini si Bombo Rain Selpama naga-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamogin nga salamat kay Bombo Rain Selpama. Sa report yan tuhoy sa sabing incident dito sa may syudad sang San Carlos. Sa karon dito naman kita sa bypass operation nga ginpatigayon sinigil mga gabi sa Bacolod Police Station na ng Bacolod Police Station 8 dito sa may Barangay Tangob mga kabombo. So yara sa piya kalinya si Bombo Carla May Defensor live dito sa Barangay Tangob. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Jai, live kita dari sa may Oko na nagpatigayon sa bypass operation ang police station dari sa may Zone 6 sa Barangay Tangob, Bacolod City, Bombo Jai. So ari subong si Police Major Joey Perto, mangayo kita dari initial information regarding sa suspetsado. Sir, mayong gabi. Sir, sino ini ang subject sa bypass operation sa subong gabi? Si Jose Sabiron, ma'am, 44 anyos, may live-in partner. Taga Zone 6, Barangay Tangob. So, ano ning background sa suspect? Dugay naman siya, harap sa listahan ni Kapitan sa watchlist niya. Dugay naman siya na-endorse, so lately na ni mga 2 weeks ago na monitor namon. Sa muli nga ginatigayon tang bypass. Sir, pila ang kabuhaton ni nakuha sa iya? Or at least mga 8 grams. Standard price siguro mga 54,000. 54,000. So sir, kagaina to gina-deny niya ganyan iya ang mga suspected shabu? Normal naman na sa mga suspect, madinay dakawatan lang dakman lang sa pangawat, hindi man mag-ako pa. So may previous sa cases ini nga suspect? So sa iya wala man, pero i-verify namon kung may mga previous na siya nga nakagawa sa presuhan. So sa subong dalo na din sa police station? Yes, ma'am. So far wala pa sa subong sang wala pa kami subong sa background hindi sa suspect. Ning taga-diri gini siya, pero may aram sa wastis ni Kap. Preso? O Brian? Di man siya di man sa mitambay sa area. Wala siya sang permanente. Wala permanente nga obra. Nakapangasawa 18 anyos. 44 anyos na siya amon o taga-Handumanan. Okay. Hindi man taga-diri babae, hindi makilala sa mga utod niya, mga rada. Pero ako, yung kagaina, sir, nga nagagamit. Gagamit sila. Sige, sir. So far mo na. Ano ni sa level, sir? Set level na siya.
Sir, thank you so much sa information. So, Bombo Jai, amo to no, ang information natin nga nakuha kay Police Major Duburi Puerto regarding sa bypass operation naging patikayon diri sa Maya Zone 6 sa Purok Villa Esperanza Barangay Tangub Bacolod City, Bombo Jai. So Bombo Jai pagkadalo ni niyang suspensado sa Police Station 8 para sa iya sining proper disposition na Bombo Jai. Bombo Carla, pagka sanging patikayon dira nga bypass operation iya ginabalay no? Yes, Bombo Jai, no. So sunod sa suspensado sa yaman sining paggulo istorya kay medyo mula sa damadamo nakita nga bypass operation nga napadulungan Bombo Jai amo giniguro ang pinaka do kagaho dinini nga suspensado Bombo Jai. Grabe ginang iya sining istorya kag wow. Mismo sa iya sining mismo nga baba naghalin nga gagamit ini siya sa illegal nga duga Bombo Jai, pero ginadinay niya nga nagabaligya ini siya sa suspected shabu Bombo Jai. Iba niya nga mga suspect Bombo Carla nagadoko-doko pakaga nagapanago no siya pang nagastorya-storya sa inyo ti ara man dang iya nga live-in partner kaina sa nga ginpatigayon ining operasyon. Yes, Bombo Jai, pero sa nga ginpatigayon niya inventory ginapagwa na ini siya no sa mga kapulisan. So ayara ang iya sining nga live-in partner biso no gani kay Sir Police Major Puerto, medyo bata pa, no? 18 anyos ang iya siniyang live-in partner. So, sa pagpangusisa man natin sa suspensado, may asawa ini siya, Bombo Jai, o galing kay mga 15 years na ini sila nga bulagay, kag may isa ini sila kabata o galing kay napatay bangon nga premature. Suno sa suspensado, Bombo Jai, nga si Jose Soberon, Bombo Jai. So, ganistorya, yagid dagara sa inyo, Bombo Carla, no? Ang iyang kabuhi. So, pila, Bombo Carla, ka sa Shay sa shabu, ang na-recover dira sa lugar? So, Bombo Jai, may yaras ang 8 kita nga nakita ka sa Shay, no? 8 ka sa Shay sa suspected shabu, kag mo to kagaina, 8 grams, kag nagabalor ini sang more or less 54,000 pesos, Bombo Jai, ang nakuha sa suspensado, pero ginadinay sa suspensado nga hindi iya ang mga suspected shabu nga nakuha sa bypass operation Bombo Jai. So hambal man gani ni Police Major Puerto no, amugin man ako no masami ang ginahambal sa nga kada nagakaladakpan. So depende na lang na sa mga pulis no, magdiyon-diyon dira kung naano gid man nga santo sa ilang investigasyon. Kaya ara man siya kuno Bombo Carla sa watch list sa nga ila barangay. Yes, Bombo Jai, sa mo man nakagaina no, ang nahambal man kagaina ni bunong barangay li Villarosa nga ining suspensado yara sa list sang barangay no, drug watch list sang barangay, pero natingala ang suspensado nga rakodado mo na pala Bombo Jai. So ara siya sa drug watch list sang barangay Tangub Bombo Jai. Yes, Bombo Jai. So, Bombo Jai, gadugang ko na lang no, isa ka shooting incident ang nagsuntad sa may Kawayan, Bombo Jai, kag isa diri ang patay. So, ini siya ginkilala kay Resty Orbisayan, kag 46 years old, ini siya married, ini siya Bombo Jai, kag mayara kag isang isa nga napilasan sa nagluntad nga shooting incident, ang maging kilala kay Freddy Itabag, 47 years old, kag ini sila nga duwa, residente sa Purok 2, barangay Mulo-Bolo, Kawayan, Negros Occidental, kag ito manatabo ini nga shooting incident Bombo Jai, kag ginabulugan ta sa 4 nga mga unidentified na lalaki ang tiro patay ini sa isa ka biktima, kag nagtiro sa isa man ka biktima Bombo Jai. So sa pagpangusisa sa mga kapulisan samtang ining ang mga biktima nayara sa atubang sang store ni Marlene Orbisayan, ining mga suspetsado nag-abot Bombo Jai, kag gintiro ini ang mga biktima Bombo Jai. So sa insidente nagpalagyo ini nga mga suspetsado. So Bombo Jai, tibong padayon no ang investigasyon sa kapulisan sa Kawayan na Municipal Police Station regarding sa nagbuntad nga shooting incident Bombo Jai. So ini si Resty Orbisayan na declared ini siya nga dead on arrival Bombo Jai. So Bombo Carla, do kadamo sa mga insidente kung sa din tag-4 kag tag-5 gid no mismo ang nagapadulong bala sa isa ka target kag ila ginaluthang? Yes, amo gigani Bombo Jai no. Sa madamo ginopagtapot sa 2021 Bombo Jai, sulod sa 2022 no, sa buong Enero do medyo madamo gito ng mga insidente nga ang biktima isa lang, kag ang mga suspetsado madamo Bombo Jai. So ning sa Kawayan ni padayon ang investigasyon
sa mga kapulisan regarding sa shooting incident, Bombo Jai. So kamusta dira sa karon Bombo Carla ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod sa pagpanglibot man kaina sang patrol? Yes, sa Bombo Jai. So sa subong nga Bombo Jai, medyo madamo pa sang sasakyan nga makita naton diri sa may bahin sang south ng syudad sa Bacolod nga nagapulo pa kadto pa karita, no? Bombo Jai kay ati bago pa lang ginagtungtong alas 10 sa ibutan diri nagahinga daw puli sa Ilias Sininya tagsa-tagsa ka mga panimalay, Bombo Jai. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bombo Jai, may nang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas na si State Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. So toto siya no dito sa may Barangay Tangob kung sa diin patigayon ang buy-bust operation sa isa ka street level individual nga suspisado kagayara man sa drugs watch list sa Barangay Tangob. So pagdalo na to igahunong no sa Bacolod Police Station 8 ining suspisado siya Jose Sageron pagapasakaan sa kaso. Grabe 2022 na no, wala gid gihapon na New Year's resolution ang mga drogista, mga nagabaligya kag mga nagagamit sa illegal nga droga. So nagapadayon man no ang operasyon sa aton nga mga kapulisan, agod nga nagapadayon ang ilang anti-drug operations agod nga maubos kag matapna ini nga illegal nga droga diri sa aton nga probinsya kag sa syudad sang Bacolod. Ginalimitahan no sa mga drugstore sa Bacolod kag Negros Occidental ang kadamuon sa paracetamol nga ginabaligya sa isa ka customer bangod sang advisory sang pila-bala ka mga brand nga nakulangan sang supply bangod sa pagsaka sang demand sang bulong no sang sini nga semana nagwa ang balita nga ginakulang ang supply sang paracetamol partikular na dito sa Manila. Nagpagwa sa memorandum ang Department of Health nga dapat ma-replenish na ang stocks sa mas madali nga panahon. So samtang wala pa ang replenishment, wala nagabaligya ang drugstores sa isa ka box sa customer no kundi ginalimitahan lamang ini sa 20 ka tabletas. Sunog gani sa Department of Trade and Industry no, hindi iya kuno kulang ang supply sang paracetamol, mataas lang gid ang demand. May mga nagapang-hoard bala sa paracetamol amo na nga ginalimitahan anay sa karon no sa 20 lang ka tabletas ang pahanugutan nga ibaligya sa isa ka customer. Sa karon wala pa man no sang butika diri sa Bacolod kag sa Negros Occidental nga may nagatapik bala sa karatula nga wala sang stocks sa paracetamol kag maiba naman nga butika nga naka-order na sa mas madamo nga supply sa Disyembre pa lamang antes ang cut-off sa mga pharmaceutical companies sa PETSA 15. So nagapanawagan no ang Drugstore Association of the Philippines sa publiko nga hindi magkahadlok nga mag-inom sang generic nga paracetamol sa tion nga hindi available ang brand nga masami nga ginabakal bangod sa nagasaka nga demand. So suno sa asosasyon pareho ang strength bala nga kusog ang strength sa paracetamol kuna pareho ang generic name kag milligram kag pareho lang ang use kag purpose ang paracetamol apang naglain lamang ang brand name ang color kag packaging. So wala sang problema sa generics nga paracetamol kag ang ginapaandaman niya amo ang pagbakal sini online o kun sa hindi otorisado nga butika. Madamo nga daan sa karon sa nga pwede na mabakal online apang hindi naton masigurado no kung na credible ini o kung peke. So mas maayo nga sa butika gid kita magbakal. Gina-monitor naman sa nga Department of Health ang presyohan na isang bulong sa tanan nga butika kaya kung mataas nga daan ang demand no nagataas man ang presyo sang kalabanan nga produkto apang health crisis iniya sa karon ng aton nga ginapangatubang ganito man naman kung tuma na abi no nanotisyar nyo nga tuma nakataas ang presyo sang bulong nga ginabaligya dapat i-report ina sa ahensya. So diriya sa probinsya kag sa syudad no may nagakaigo kita nga supply sa paracetamol so likawan naton ang hoarding bangod nga nagakaigo. May nagakaigo nga pinalidad dire suno sa Department of Trade and Industry. 11 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Subong man sa mga nagatutok mo sa aton nga Facebook Live. Maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo.
Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know.
for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.